manghusga sa iban, kay hindi kita luwas sa hustisya. Kung paano kita maghusga, amo man kita husgahan. Kagon ano ang sukot na ton, amo man ang isukot sa aton. Ginatanaw ang sala sang iban, pero hindi makita ang kaugalingon. Kuhaan ay ang kahoy sa mata, antes husgahan ang isig katawo. Paagi sa paglimpyo sang tagipusoon, makakita sing klaro, kag makabulig sa iban. Kuhaa ang kahoy, kuhaa ang kahoy sa mata, para makakita sing klaro. Nga ginatanaw ang kahoy sang iban, pero hindi makita ang kaugalingon nga sala. Halin, kuha ang kahoy sa mata, antes ipakita ang sala sang iban. Kuhaan ay ang kahoy sa mata, antes husgahan ang isig katawo. Paagi sa paglimpyo sang tagipusoon, makakita sing klaro, kag makabulig sa iban. Tanawa ang kaugalingon, hindi lang ang iban. Ang hustisya nagasugod sa sulod, hindi sa guwa, hindi makita ng sala. Hasta hindi kuhaon ang kahoy, hindi makakita. Kahoy sa mata, kahoy sa tagipusoon, paglimpyo anay, antes maghusga. Ang hustisya nagasugod sa aton, hindi sa iban. Makakita sing klaro, sa paghigugma kag pagbuot. Kuhaan ay ang kahoy sa mata, antes husgahan ang isig katawo. Paagi sa paglimpyo sang tagipusoon, makakita sing klaro, kag makabulig sa iban. Kuhaan ay ang kahoy sa mata, antes husgahan ang isig katawo. Paagi sa paglimpyo sang